Pinakauna nga nag-file sang Certificate of Candidacy sa COMELEC Negros Occidental si Board Member Manuel Frederico sa 3rd District. Dungan sila ni Board Member Andrew Montelibano kag pareho nga mga re-electionist. Ginpakamaayos ang LOVE Negros kag UNEGA nga mangin batch by batch ang filing sang COC para masunod ang COVID protocols nga ginapatuman sang COMELEC. Sa 4th District naman, nag-file sang COC para sa SP si Board Member Jose Benito Alonso kag si Konsehal Andrew Martin Torres nga nagtalos kay Board Member Victor Havillana nga yara na sa iya ikatlo nga termino. Si Torres ang anak ni Vice Mayor Ramon Torres. Patanda siya ni Mayor Monet, Vice Mayor sa buong. Vice Mayor. Vice Mayor sa buong Sambabo. Councilor, mga siya for 3 terms pa. Sang hapon nag-file para sa 1st District ang mga re-electionist nga kanay Board Member Romelda Bulgado kag Araceli Somoza. Sa 6th District naman, si Board Member Jeffrey Tubola nga re-electionist. Pinakauna naman nga nag-file sa iya nga COC bilang kongresista si Representative Maria Lourdes Marilu Arroyo sang 5th District. Balik politika naman si anay Deputy House Speaker Mercedes Alvarez nga nagaplano nga isa sa iya nga itibong sa iya nga pagbalik sa Kongreso ang pagpatukod sang milk bank. Kaupod ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pag-file sa iyang COC para sa iyang second term si 1st District Representative Gerardo Valmayor. Ang vote of approval nga makuha sang coalition suno kay Lacson ang magatulod pagid sa ila nga maghatag sang mas maayo pagid nga serbisyo. Padayon suno kay Lacson ang bulig nga igahatag sang iya nga panghimanwa sa tunga sang ginabatsyag karon nga pandemic. We're hoping that the situation in our second term will be different from that of the first term. But if COVID is still around, then we will continue to address the challenges that is being posed by COVID. Kaupod naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa iya nga pag-file sang COC ang iya asawa nga si Representative Juliet Marie Ferrer sang 4th District. Kuntani may challenger na si Vice Governor Jeffrey Ferrer matapos magtuyo sa pag-file sang iya nga COC ang 33 anyos nga si John Ray Gargarita sang Binalbagan pero wala inigin baton sang COMELEC bangon sang kakulang sang requisitos. First time mo ni sir mag-run? Mag-run? Sa Vice Governor. Anong profession? By profession, sir? Ano ka, sir? Base criminology ang profession ko. Criminal. Di ka ga-work, sir? Before wala ko ma'am. Malapad man ang social hall kung sa diin ginapatigay ng filing sang COC suno kay Acting Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria liwat niya nga ginapahanumdum ang mga maga-file sang COC nga jutayon pagid ang pagadalon nga mga kaupod santo sa COVID protocols. Labing ginahaylo niya ang mga magapapili nga temprano pa nga mag-file sang COC. Budlay kung last day, pa-file ka mo, tapos sala gali, tiway ka na yung chance makabawi. At least if you will not accept, pwede nila kung ma-revise or makakomply sa amon, may time pa sa mag-file. Tubtub sa Oktubre 8 ang filing sa COC nga nagalakip sang Sabado kag Domingo.